Events. Fast-paced delivery of news. Hard-hitting commentaries. Mabatian ng isa. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Mayadayad nga naman sa aton nga magka-aksyon. Welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon nga adlaw Huwebes na kita. Enero 13 tuig 2022. Aksyon Hotline. Kumusta ang inyong pagbugtaw? Kumusta ang aton sinisuki nga matag paramati hindi lamang sa on-air kundi pati na sa online nga pangalagad ang aton gid nga pagpanamyaw sa inyo tanan-tanan. Welcome to the show until 9:30 in the morning. Aksyon Hotline. Kanami aga pa, mainit na ang panahon, patimaan nga basi tayo yun na ini ang pagsilak ka ni Haring Adlaw. No? Although nga may mga pagpuron-puron sang pila ka mga panganod sa kaitaasan, hindi tagaling masiguro kung kaisa may panalagsa nga pagtupa sang ulan. No? Dira sa Southern Negros, may mga na-experiensyan pa nga pagtupa sang ulan, tinalikdan nga adlaw. Aksyon Hotline. Aksyon ar Tayhopon checking in diri sa aton sini nga pagpangalagad sa aton nga magka-aksyon dira nga nagamonitor na karon nga aga. Feel free sa pagpadala sang inyong mga mensahe pagpakigbahin diri sa aton sini talakayan karon nga aga. No pwede gid kamo makapadala sang inyong mga mensahe dira sa online nga pagpangalagad. Available dira sa comment section sa Facebook kag YouTube. Aksyon Hotline. Ang pinaka-the best pagid kung i-share kag i-like ninyo ang aton sininga program para damo pagid ang aton malabutan kag makahibalo sa aton sininga mga talakayan karon nga aga. Aksyon Hotline. Pero kung wala kaya internet connection sa mga lugar nga sa gihapon hina ang connection or connectivity sang ila internet, nagamonitor lang sa radyo, mabudayan sa pagpadala sa mensahe via Facebook o kung YouTube, pwede ka mo makapartisipar paagi sa pagpadala sa inyong mga mensahe sa 0963-757-0874. Aksyon Hotline. Aksyon ar Tayhopon checking in diri sa Aksyon Hotline program na nung pilag kamadalag ko nga balita nga aton tutukan karon nga aga. Aksyon Hotline. 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Alert Level 3 status sa Bacolod. Magaumpisa na buwas nga adlaw ang implementasyon base sa desisyon sang NIATF. Enero 14, Tob Enero 31. Amo na siya ang ginapapanaog sang National IATF. Isa ang Bacolod City sa 27 ka mga lugar sa bilog nga pungsod Pilipinas nga panibag-o karon ginlakip sang NIATF sa alert level 3 nga implementation. Aksyon Hotline. Ano ang plano sang city? Sa tunguna nay may mga ginahimo pa ang administrasyon or karon nga administrasyon kapin pagid mga appeal nga ginapadala kon halimbawa nagligad nga pagpati iya sang Bacolod dapat hindi pa kita pag-elevate or pataason ng alert level status. Pero subong kumong nga gulpya naman ang pagtaas ng cases kahapon 79 ang na-record sa Bacolod. Tinatawon tani kung anong desisyon sang lokal nga panguluhan diri sa syudad. Aksyon Hotline. Now may face-to-face nga instruction ang DepEd diri sa Bacolod. Ina automatic man nga dapat untaton. Napabalo na blang principal to, kabalo ka may duha ka batches
sang mga estudyante sa Alangilan National High School. Sila ini ang nakabenepisyo kag sila ini ang una gid nga ginpaidalom o kon nagapatigayon subong sang face-to-face instruction nagakadto gid ang mga estudyante, mga kabataan sa ila sini nga mga bulutuan. Tiambot na inform to sila. Ang principal nakabalo na to nga umpisa kahapon o umpisa sa buwas nga adlaw, alert level status number 3 na kita, or alert level 3 ang estado sa Bacolod. Na-inform na to sila para at least ang mga estudyante ang schedule nila buwas nga adlaw, Biyernes, hindi na magkadto of course sa mga bulutuan or automatic ginumpisahan na today ang pagpauntat sang face-to-face instruction kumo nga may ara naman sang ginpapanaog nga order gikan sa National IATF. Balon tay na karon dugay-dugay. Now, ari pagid. Flight sang mga eroplano padulong sa Negros Occidental, isa na lamang sa tagsa ka trip sang kada airlines, no? Ang sa barko 50% man ang capacity nga ginaalaw. Abahin may na sang measure nga ginapatigayon sa probinsya agod mag-jutay, no? Mapunggan ang madamo nga mga travelers nga pwede magresulta sa liwat nga pagdamo sang kaso o kon paglinat nanay. I-update manaton karon ang masobra 10 milyones ka pesos nga balor sang shabu nga na-recover sa operation sang San Carlos City PNP. Now, pamangkot, nano ang latest investigation? Ano bala ang ginsugid sining na aresto sa buy-bust operation? Diin sila nagakuha sang supply. Ina bala naghalin sa Manila. Kaya ang balita, singuna ka na interview mo sa PDEA kag sa pulis, ang supply ginapatihan nga kung hindi naghalin dito sa Luzon, ang masami nga naghalin sa bahin sang Cebu. Tibay puerto da, dira malapit o kung dira mismo ganung ka may San Carlos City, dira sa Escalante City. Sa Northern Negros, may mga puerto nga pwede gamiton as access point para sa delivery sang illegal drugs. Grabe man, no? Tigay ipoy lang itong mga sindikato. Can you imagine kung why ni ma-intercept kag why ini ma-recover sang kapulisan, damo naman nga utok ang magmala kung in kaso ini naglapta sa mga nagagamit sang illegal nga droga. Ano pa? I-check man natin karon ang update sa posible face-to-face nga debate landay Mayor Bing kag anay Congressman Albi. No? Kundi ang schedule sadto sa Enero 15, tiambot kumadayon ina no kay ang gila-request sang kampo ni Mayor Bing nga hindi ni maayo kag daw kapigaw abikon Zoom, no? Pagi sa internet kay ti kunara sa internet world kabalo ka posible may cheating o posible may mga teleprompter because of the advance ng technology basi may mga gamiton dira in the advantage ng isa ka kandidato. Amo to nga ginaduso sang kampo ni Mayor Bing nga kung pwede ang nag-initiate sini nga debate himuon nga face-to-face timara man gilayon sabat ang kampo ni former Congressman Albi Benitez. Anong sabat nila? Ang sabat sang kampo ni former Congressman Albi Benitez, no problem. Okay why problema? Bisan ano man nga pamagi na. Ready, kuya. I-check ta sa COMELEC. May aral na bala sa mga guidelines.
kumo nga ang campaign period, medyo malayo pa, i-check na kung ano mga preparation, mga update sa mga preparasyon sa pangkabilugan sa Comelec. Kaya gina-expect ka ng Comelec officer di sa Bacolod, bangin kabahin ni siya mo, sang ginahimo masami sang Comelec nga reshuffling sang ila mga personnel. Tiway takibalo kung sino pang masign diri sa Bacolod City. Aksyon Hotline. The last time to ang province sa Imana, no, may pagkambyuhanay na subong nga matabo sa province. Ti sa city, why pa subong sang klaro. I-check na lang nagkaroon na sa taga-Comelec. Aksyon Hotline. Alas 8:18 na mo na ang kabilugan nga mga talakayan naton karon nga agad diri sa Webes nga pagpangalagad sang inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Online sa hotline. Online sa hotline. Kagabi, siling ni Vice Mayor Elcid Familiaran, siling niya hulaton naton anay ang hard copy kanang official communications or communication coming from the NIATF kay ti ato ang nagwa nga statement ni Nograles, although nga ti official statement to siya, in fact ti nangin balita gani nationwide gilayon, pero ti can you imagine, no, because of the cases, ang Bacolod City nalakip na sa alert level 3 status. May meeting na blang nga napatigayon diri sa syudad sa Bacolod. Buwas na ina nga daw mag-umpisa kung ipatuman. May mga apil balang matabo. Joining us this morning is the Executive Director of the EOC para ibaluon ta kung ano ang pinaka-latest kag nanong mangin matabo umpisa buwas nga daw. Aksyon Hotline. Ay importante ni nga may baruan sa publiko, importante ini nga mayara ideya ang publiko. We have EOC Executive Director Ang on the line. Hello ma'am, may ngaga. Mayong aga, Aksyon R. Morning sa tanan nga nagapambati. Salamat gid sa time. Now, i-check ko lang, ma'am, kumusta? May ara na kita official communication coming from NIATF. Bacolod City will be under alert level number 3 starting tomorrow. Nanong mga matabo sini ma'am? Well, ang communication that we received is just the announcement ni Secretary Nograles last night, na mapaidalom sa alert level 3. Ang Bacolod City mag-start sa January 14 sa buwas nga adlaw until the end of the month asa sa katapusan ng bulan. So far, amo na ang aton nga communication and we expect nga ti amo na ang aton magiging alert level classification. Why pa kamo ka meeting upod kay Mayor sa EOC sa Council? Actually, subong nag-meeting kami sa Emergency Operations Center. Nagagwa lang ko para sabton ng imong. Ay, salamat gid. No, sorry gid, hindi kita nakapag-i-delay, pero ma'am, ano mga posible i-discuss ninyo and anong ekspektaron sa publiko umpisa buwas nga daw? Well, actually, wala gid man masyado changes sa aton mga restrictions kay sa aton guidelines. Simply because nagpagwa na si Mayor Bing sang Executive Order number 1 na bisan ara pa ta sa alert level 2 din kabyuhan na naton ang iba naton nga mga restrictions. And ang under sa alert level 3 ang kinalain man lang gid action art or some travel restrictions sa nambal ko muna gani ang susubong ang 18 years old and below abini naman makatravel. Ang as far as ang capacity limit sa mga establishments mabuhina naman action art. Yes, ma'am. So amo lang na ang diferensya sang duwa ka alert level. Okay. Same procedures gyapon kita. So gina-expect naton nga wala masyado sang changes. Of course may mga ginadilian na naman nga mga activities kung ang isa ka lugar ma-classify under alert level 3 kay may mga ginatawag bala nga mga
mga activities nga may high risk transmission, no? So for example, ang face-to-face classes mauntat na naman, ang mga contact sports hindi na naman allowed, ang mga amusement mga children amusement establishments hindi na naman allowed. Ang mga venues, kundiin may mga live band, may mga nagakanta, hindi na naman allowed. Ang mga gatherings, hindi na naman pwede. Okay. So, para mo na mga changes, and for sure, i-adapt lang man natin ang National Government Agency, National IATF ng mga guidelines for those areas nga under alert level 3. Yes. Unexpectedly, si Mayor magapagwagi man niya, ma'am, normally sang executive order na naman. Yes. Gina-prepare na ang executive order. Ma'am, pero ti sa bakunado kang hindi bakunado, nano mga na-discuss kasi sa Manila, to may mga ara na sila yung ginatunan nga pag-implement nga kung hindi ka bakunado, hindi ka kasakay sa mga bus dito sa Manila, mga amunabla, hindi ka pwede makasulod para magpamakal. Ini subong diri sa aton duway pa niya amo ni nga natunan kita. Yeah, gin-discuss na namon with Mayor Bain ang possibility nga i-adapt ba naton ang ginahimo subong sa mga Metro Manila cities kaya resulta ina sa resolution ng MMDA, Metro Manila Development Authority, kung sabihin ang mga respective LGUs or mga syudad dito sa Metro Manila nagpasa sang ordinansa nga nagaprohibit sa pagwa sa mga unvaccinated individuals. Okay. Buti nun, pwede lang sila kagwa. They are allowed outside to avail of essential services or to purchase essential goods. Like for example, mabakal ka sa mubulong, mabakal ka pagkaon. Other than that, you are supposed to stay home. So hindi sila pwede makasakay sa public transportation, hindi pwede kakaon, maka-dine in sa mga restaurants. So, may mga ordinances na ang iban nga mga syudad sina Aksyon Art. Okay. So, ginasudyuan man na subong pag-meeting natin sa Emergency Operations Center with Mayor Bing. Man na nga Vice Mayor, who is also the chairman of the IATF, tag ang aton mga konsehal, some of our councilors. So, depende na sa sangguni ang panglungsod, ara na sa ila Aksyon Art ang pagbalay sang ordinance na hanungod sini. Okay. So anyway, ulaton na lang nato na because mga plano pa man lang kag ginatunan pa subong ginabalay pa ina ang kasuguan o kun ordinansa. So ulaton ta finally siguro ma'am ang imo na lang mabilin nga advisory to the public. Sumugod buwas nga daw until January 31 as we are waiting also sang EO ni Mayor. Please go ahead, ma'am. Yes, una, thank you, Action Art the Time. Kag sa aton yung mga nagapamati, subong sa Action Radio, sa aton mga kauturan diri sa siyudad ng Bacolod, we have been elevated ang aton nga alert level status, been elevate na sa alert level status 3, but silingon, may ara gid sang pagsaka sang active infections sa diri sa aton siyudad kag ginatan-aw na posible ang aton healthcare facilities binutok na naman, no? Ma-overwhelmed na naman ini, kag ang aton mga healthcare workers, ma-overwhelmed naman sila sa kadamuon sang pasyente. Hopefully, ang mga nag-positive, magpabilin lang asymptomatic. Nga mo nang nakita ta nga pattern sa buong Action Art. Although kadamo sang cases, kadamo sang bago nga cases, nag-80 kita kahapon. Subong we have 58 new cases. But ang nakita talang Action Art, which is a good news in spite of the bad news, is that ang mga bago nga cases kalabanan gid asymptomatic or very mild symptomatic. So, though medyo wala pa kita ga problema as far as our hospital capacity utilization concerned. As of now, wala pa. So, maghalong lang kita, magpadayon lang kita sa pag-observe ng minimum health standards, especially kung nagagwa kita. Kag subong nga alert level 3, magpaiway gid, hindi gid kita na magkadto sa mga crowded events or crowded nga mga lugar
Kag magpadayon lang gid kita sa aton nga vaccination program. There is a Ciudad ng Bacolod. We are making our vaccination program really very easily accessible sa aton nga mga pumuluyo. So kung wala ka pa na bakunahan, Aksyon Art nga kakibot ako. Yes, ma'am. Kadamo pa sang nagakadto sa mga vaccination centers subong. Okay. Nga first dose pa lang nagapa vaccinate for the first time bilang first dose vaccine. So nakita ta nga damo na sang subong na willing na gid magpabakuna, no? So if you are not yet vaccinated, magkadto na sa aton mga vaccination centers, ang aton mga barangay ras bakuna centers bukas para maghatag sang vaccination. Kag kung due na ikaw or eligible for booster dose, magpa-booster na gid. Kaya mas maayo pa gid kung naka-booster dose, mas taas ang protection against the new variants. So, ang booster dose is available para sa tanan kung eligible ka na, silingon, na natapos mo ang imong vaccination more than 3 months ago, pwede na gid makapabakuna for your third or booster dose. Okay. So amo nang aton nga mga reminders, and I hope everyone will comply and cooperate para madasig man kita makahalin kag mapapanaog naton ang number of cases, mapapanaog man naton ang alert level status. But the city is still on top of the situation nga kabay pa matapos tani within January magnubo liwat. Yes, we are doing everything, no? We are doing our very best. Actually, at even sa beginning, no, kay ginprojecta na ni nga pagkatapos ng holiday season, magasaka ang mga cases, kabalogi kita, but we have done our best na makontrol naton nga hindi gid matamaan kag ang mga preparations ginhimo ta antes pa man nagsaka ang mga cases. I see. So ang mga vaccination centers taya sige-sige ni mga sked bisan din lang. Yes, ongoing ginaya sige-sige kita. Mondays to Sundays gyapon, Monday to Sunday may ara kita 24-hour vaccination site pagid. Okay. Ma'am may maistorya lang sa imo off air kadali. Salamat gid sa time nga ginatag karon nga aga. You're welcome. Madamo ko niya salamat, Aksyon Art. Thank you gid no ang EOC Executive Director nga si Ma'am M.A. Aksyon Hotline. Buwas kadlaw na niya. Umpisa ang pagpatuman sang alert level 3 status. Ang hulaton ta na lang, wagid man sang major changes nga matabo o pagligwat. Ang isa lang sa bagay nga aton diri balantayan, tikon anong approach kay moon sa city. Ako tani hindi na kumo kay damo balang gamono siling nga ti COVID lang tanan istoryahan ta Art. Siling ko luyag ko gani hindi na kuya magistorya siling COVID. Galing kay kabaluka because of this pandemic. Kada adlaw gani nga may ara sang mga kwan, kada adlaw gani nga may ara sang update party sa COVID, galibog ulo mo. Kay titanan kita apektado, tiyaring cases nagtaas. Amo nang reason nga ang alert level status naton ginpataas man ti ang real time nga nabaton subong ni Ma'am M sobra 50 naman no. O nag-us-us jutay compare yesterday pero double digit kita gihapon sobra 50. Aksyon Hotline. Amo na ang mga balantayan ang specific nga ipagwa ni Mayor Bing Lunadia nga executive order amo na ang aton bantayan kag amo na ang aton isugid kay plastar na madliwat sa inyo. Ang importante, ari ang isa kasi kwawi nga nakita kung may kabudlayan, di taga ni makontrol ang mga driver nga nagapinagusto karga sa mga pasahero. I'm sorry ako ay ko nagakontrast driver. Damo gid kuya kilala kag mga amigo nga mga driver kag naka-intindi ako sa pagpaninguha sa mga driver agud maka-recover man kay sa tutuod lang after December subong balik naman ang driver sa kapuraot kag perti ka budlay nga pag tipon ang income kada adlaw mo. Sang Disyembre ito ya abonansya mo damo iya kwarta galinagaw may mga bonuses ang tao subong back to zero. Why naman pundo ang tao ang driver ga paninguha man tani nga makatipon. Why ko nagakontra sina? As a matter of fact gusto ko gid
nga maka-income ang mga driver para sa palangabuyan. Ang ginaistoryahan ta dira ekonomiya sa ibabaw sang lamesa. Ang palakanon sang driver nga nagahulat sa balay niya. Pero kung hindi ma-regulate, nga damo iyang nagapinasaway nga sige man karga gihapon, gaginutok ang jeep nga waay na ma-regulate, that is another thing. That is of public interest. Kay ti karon ko maglinat nanay sa jeep, siguna butangan gani plastic barrier, galing kay hindi magidto kuno totally nga maghatag protection, pero at least may barrier nga inang hindi ka mo magdinot anay dira ablang nga inang subong iyaw daw halos hindi nakaigong buli mo kung kaisa. Dulugan ba sa driver kag pasaluton ang pasahero? Can you imagine that? Aksyon Hotline. Di pero pariyo ni sa Manila. Ginaumpisahan na to yan kung way ka mabakunahan, ginatulaan na to ang pag-implementar nga way ka hindi ka bakunado, hindi kaya makasakay sa public utility vehicle. Tisiling ko iniguro, dapat maplastar ni. Halimbawa, karon kung sa jeep, kay diri sa aton, way man diya bases. O, nga nagabiyahe sa palibot sa Bacolod. Alangan na karon nga sa face mask ganito no, hindi ang driver gani kung kaysa no, hindi makabalibad sa bisan way face mask nga masakay. Ti pareho sinikon pangitaan. Alangan na karon masling driver, may bakuna ka na, card. Nakapabakuna ka na. Dokbudlay no. Pero tilang tawon ta kunan no paano ipatuman o i-implementar. Ang isa lang yan kasigurado since why man appeal ang ipagwa nga executive order ni Mayor gamo ini ang magatuman sa alert level status o magapatuman sa alert level 3 status sa Bacolod umpisabwas nga adlaw Enero 14 tubtob Enero 31. Aksyon Hotline 2006. Going WID for Best Public Affairs Program for Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pagsuwat nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season.
Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Aksyon Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kung mga poslanon nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa inyong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching, agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kasi tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Siwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, ilauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakas sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan
karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Aksyon Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanon nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo mo pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dollar Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Kasi tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Siwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4 tuwing 2021, ang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o kung rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan
karon nga panahon sang tigpululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kakisang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan. Aksyon Radyo! Aksyon Radyo! Aksyon Hotline! Pabalik na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline sa gihapon upod sa inyo alagad Aksyon at Tayhopon o kay bro paring Eddie Lumugdang going sila subong sa hinubaan upod sa Bacolod Eagles Club no nga may members dira may mga goods naman sila i-deliver to. So kudos sa inyo sa padayon nga humanitarian project no ginapatigayon ni nila para magbulig dito sa mga nahalitan sang Bagyo Odette. Aksyon Hotline! Bro or paring hindi lumugdang pare halong gida upod dira kay Madam Karen mayo lang nga pagbiyahe sa inyo team dira padulong sa banwasang hinubaan. Oy, may importante lang gali diri nga ginapaksyon si Rico Dodski Salazar. Nya ginapaksyonan sino man nagkakita nakapulot sa plastic envelope nga ginapanag-iyahan ni Elizabeth Cordoba Jaime o Elizabeth Cordoba Jaime nga nabilin sa ginsakyan na jeep palin sa SSS. Jeepney siya, Bata Libertad, January 12, ang mga plastic envelope nagaunod sa mga importanteng mga ID, kalakip ang iya ATM card, kag vaccination card. Sino man nakakita, nakapulot sining envelope, palihog text sa numero 0927-950-3629. Now again, 0927-950-3629. Pangitaon lang si Sarah o pwede man idulong sa talatapan sa Aksyon Radio. O, si Sarah Jean Bigasa ang nagapa-aksyon paagi kay Rico Dodski Salazar. Aksyon Hotline! Ayos, Lilia Taton, good morning. Kay primo classmate Edgar Marcelo Magbanwa, halong. Mayong aga, thank you for listening. And eagle should always, correct? No. Sige lang, ang tagipusoon ko gaupod gid sa inyo da, no? Sigihon naton ina nga mga program bangod amon ang kinanglanon gid sa publiko. Aksyon Hotline! Jeda Campos, Jose Herson Lapinig, kag araman si Lilia Taton, ay sa Higilapay, Elmer Itunes Regalado, silang niya, mayong aga Aksyon Dorel, happy birthday Aksyon Dorel Kabato. Dintong litson nga ginambal, way pa na-deliver di sumong sa stasyon now. Aksyon Hotline! Dugay lang si James nagagawa ka maglingling to, sige duway pa ding litson kaabot ako. Ano oras to i-deliver Aksyon Dorel? Aksyon Hotline! Happy birthday kay Aksyon Dorel Kabato, ang amonupod diri nga naghihiwat sa iya kadlawan, no? Ara si Elmer Itunes Regalado sa Litex Market Fairview sa Quezon City. Halong da. Diyan Acosta, kumusta ka na sa Purukpao, Dulabago City? Dugangan ko ni karon, sugpunan ko ni,
ang mga greetings sige padala ninyo nga maminsay si Justin Libran ka monitor man. Thank you sa pag-monitor karon nga aga. Online sa hotline. Online sa hotline. Ario, joining us over the phone diri sa Aksyon Hotline program is Attorney Katrina Kanya kay Trinio. No, i-check naton sa iya kay gusto tay baluon bala si Attorney Katrina Trinio Kanya kay gusto ko maki-update mga preparasyon, mga ginapatigayon subong sang Comelec since nga medyo layo pa yung local campaign pero ting national campaign dali na lang mag-umpisa, no? Kag i-check ko man sa iya kay subong isa sa mga ginistoryan sa Bacolod di parte sa debate, ho. Tiga plano si James siling niya maubraman ta debate guro sa estasyon di. Ti siling ko maabot may clearance niya guro dapat sa Comelec. Ang alert level 3 status kita nga daan mo. Joining us this morning is no less than Attorney Kanya. Hello, ma'am. First interview natin sa 2022. Good morning. Good morning, Aksyon Art. Happy New Year. Mayong aga sa tagpalamat ito yung mga programa. Salamat gid sa time. No? Maki-update lang ko. Kumusta subong, ma'am, in terms of preparation sa Comelec in general sa Bacolod while we are waiting sa pag-kick off sa national campaign para sa mga kandidato sa national kag sa local, medyo layo-layo pa man. Pero ano mga preparasyon sa mga signifikante? So far, subong no Action Art, ang ato niya opisina nagasako sa pagpreparar sa mga listahan, pag-finalize ng listahan sa aton nga mga members of the electoral board, mga teachers naton nga mag-serve on election day. And apart from that, because nga lapit na lang ang aton nga campaign period for the national position, nagaprepare man kita sa aton nga mga common poster areas kung sa diin pwede makapamutang sa mga posters ng aton nga mga kandidato. Muna siya kag ang kita sang finalize kita sa printing man sa aton nga listahan sa aton nga mga botante Action Art. So, ang delivery of election paraphernalia, siguro medyo dugay-dugay pa niya maabot sa aton di Attorney, no? Yes, late ay na siya yan maabot ng Action Art ang mga supplies naton nga pagagamiton sa election. Ang BCM na iya, ang mga gamito naton nga mga machines, ma-deliver ina siya early because at least no or pinaka-late na gid is 3 days before the election nagakonduct kita sang final testing and sealing sa mga voting centers naton sa kung diin i-test ang aton nga mga machines kay kung may ara man gid may diferensya temprano pwede na ma-replace. Okay. Ang balot siya late naman ina nagaabot or towards sa malapit na iyang election day. Dates ang nearer to election day ang nag-aabot ng aton nga mga ballots. And the candidates, by that time, the candidates will be notified sa mga nag-aabot naton nga mga paraphernalia for elections. Pero ang schedule gani isang campaigning on national level, saan o gani ma-kick off o mag-start ni ma'am? Ang aton nga national campaign for the national positions naton mag-start na siya February 8. Ang sa local naton niya ma-start March 25. Medyo layo-layo pa. Yes. Ma'am, diri ko kay kundi isa sa mga matunog nga ginaistoryahan diri umpisa nagligad na may nadlaw party debate do usual man na yang nga may mga political debate sa tion sang election. As a matter of fact, part ini sang encourage pa ni siyang kumeleksyon unang dapat may ara sa mga political forum, may mga may ara sa mga sektor nga mag-initiate magluwas sa COMELEC nga at least mabatian ang platform o kung na plataforma di gobyerno sa mga kandidato, sa mga aspirant. Ma'am, ang mga debate because of the COVID-19, may mga regulations na ining schedule nga on or January 15 may coordination sa office mo. May mga individuals kita yan or may mga organizations kita na Action Art yang nag-organize ng mga rallies ni sa mga campaign ini sa aton nga mga aspirants.
no. Ilan na siya yan, no. So ang aton lang sa action art is may mga regulations kita no in place sa aton nga IATF nga dapat i-observe, no, action art. Pero sa subong iyan may private organization or individual no ang nag-organize sa mga debate, and wala dira na wala ang COMELEC sila dira ya naga-intra no action art, except for those yang mga debates na gina-organize, or kung may ara gid man nga i-organize or in partnership no ang COMELEC sa kung ano man nga mga organization action art. Okay. So, kung may ara mag-initiate, like for example, in-schedule January 15, so, ang inyo lang yung reminders lang sa ilang to follow sang because of the COVID-19 nga concern, dapat ang health protocol daw mo lang na iyang sundon. Yes, action art, kag may ara kita no nga bago nga may ara kita nga bago man nga mga guidelines with regards to campaign bala sa aton nga mga kandidato na iya ang pag-conduct nila sa mga rallies kag mga meetings nila caucuses on campaign period na nila, no, during the campaign period nila nga dapat gina-inform kita sila kahit ginatanaw pa sila, may mga reports kita nga ginahimo kag before sila makakonduct sa mga rallies no aton nga mga kandidato sa mga ilang mga convention, may ara pa sila dapat nga approval coming from the campaign COMELEC campaign committee ng action art. So bagoy ni siya nga committee nga gi-create no sa aton nga commission precisely para nga ma-check kag ma-regulate kag matan-aw naton nga ang mga rallies and caucuses naton magasunod sa minimum public health standards. So ang members ng Action Art, ang members ng COMELEC Campaign Committee for the city, of course ang chairperson is ang election officer. And then ang upod sila dira is ang aton city health officer, and then ang aton police no sa ang aton nga city director, and may ara man highest ranking officials sa PNP kag ang aton nga members sa isa sa mga members is ang aton nga DILG. But as of now wala pa ina siya na activate naton action art no kay maga-meeting pa kita kay nagasunod lang kita sang halin-anay sa national nga level, makadto sa regional, makadto sa provincial nga campaign committee, and then manaog sa city no action art. Kagini sila amo ni siya ang committee, amo ni siya ang body nga pangayuan sa aton nga mga kandidato sa approval before sila makakonduct sa mga meetings no and rallies during the campaign period action art. So bago na siya yang naging tukod gali nga committee. Yes, previous elections, wala ini siya na action art. Kaya kung natandaan nato, lang himuon lang niya sa ato niya nga mga kandidato is they will ask for a permit lang niya, no? Permit lang sila ang ginapangayo nila. Wala na iya kinhanglan nga mangayo pa sila approval sa COMELEC, no? Sa previous elections. All they did was to inform the COMELEC. Okay. So, for the purpose niya nga election sa ining kampanya naton, may ara kita COMELEC campaign committee nga amo ang mag-approve man apart from the of course in place gihapon ang mga permits nga ilang kuhaon sa aton nga sa LGU no kung mag-conduct sila sa mga rallies nila. Plus they also have to seek approval from the COMELEC campaign committee kung mag-conduct sila before sila makakonduct ng rallies or meetings nila action art. Okay. So butang balo may possibility gali nga may mga opening salvo ining mga grupo sa magkandidato kung may ara gid man sa ulihi. Yes, oo. Kinahanglan nila kay perhaps siguro may mga motorcade pagid una sila sa pagahimuon, no? So kinahanglan nila no action art man magpangayo sa approval from the COMELEC campaign committee action art. Kay may mga restrictions kita ginakategorize man naton, pero ang category sila is
based man sa category level sang IATF no sa community quarantine or ang pagcategorize no sa aton nga IATF. No pag dira man naga-base kung pila ka bilog lang ang pwede allowed no sa meetings nila or pila ka bilog participants ang allowed sila Action Art. Okay. Pag ang isa pag isalada nga restrictions man naton is during the campaign, in-person campaigning or ang rallies nila or caucuses nila, bawal ang atong nga handshake, no? Bawal ang hapos-hapos, bawal ang adbayanay, no? Bawal ina. Alas 9:03 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Ay singit ko lang ni karon kag ipaklaro ta. Kabalo ka mayara galisang committee gin tukod gid agud nga mag giya o magata guidelines sa mga campaign like for example opening salvo, mga caucus, mga political rally. Timay nag-create kinang COMELEC because of the pandemic. Damo bisan committee may gintukod. Sorry gid ma'am na utod ang linya ta. You were saying kay na? Yes, actually, during the convention, during sang campaign nila, meetings nila, or rallies nila, hambal ko, no, bawal ang pangumusta, bawal hakos-hakos, no, bawal beso-beso or any balang physical contact no among the candidates and ang nagatambong no sa mga rally, and even bawal ang mag-selfie no. So siguro i-ano lang gid no, i-observe lang gid naton ang minimum public health standards naton Action Art during the conduct of the meetings and rallies nila. Aha. Pero ma'am sa debate, going back sa debate, kung may mga debate initiate sa mga private sector organization like for example, ano ini i-allow ning face-to-face basta may ara lang sang observance sa ginapatuman nga health protocol? Yes, no Action Art, pwede ina siya mga ano nila, mga tawag sila mga face-to-face Action Art, but it will all depend no Action Art sa category level sang aton nga gin-declare sang IATF Action Art. Masunod kita sila. Okay. In a way. So, dugay pa man to, malawig pa man. By the way, ang gin-implement naton pag-start ma'am sang implementation sang COMELEC checkpoint na no, may mga matawhay man lang, may mga na-recover, may mga natikma because of the violations ang COMELEC ganban? So for Action Art, no, wala kita may na-receive report coming from the PNP na may ara nga mga apprehensions na sa pagkandak nila sa COMELEC checkpoint Action Art. Why pa man ma'am na may nabaton nga instruction or communication coming from the National Office of COMELEC kung bala may ara na sang patigayonon nga reshuffling because expectedly halin sang una basta lapit na lang eleksyon, may mga reshuffling sa mga election officers sa mga cities eh. Why pa mo nabaton sila nga communication? Ang nauna naton Action Art na nag-take effect na nga reshuffling is the reshuffling of the provincial election supervisors naton Action Art. And after that, nagpaabot kita nga every election amo gid ang katabo nga reshuffling gid nga matabo Action Art. So anytime magwa man ang aton nga papagwa man sang reshuffling man ang aton nga COMELEC Action Art. So anytime from today no may ara nga magwa nga order for the reshuffling of the election officers within the province Action Art. Okay. So finally, basi mayroon ka sang ibilin sa mga nga advisory, panugyan sa mga kandidato, kasi mga supporters nila, ma'am? Sa mga aspirants naton no sa COMELEC website naton na post dira ang mga guidelines naton sa campaign naton, that's COMELEC resolution number 10732. Pwede ini nila mabasa kay ara dira tanan nga mga guidelines man naton sa pagkandak sa mga sang pagkampanya man naton no Action Art. And sa aton nga mga aton nga mga botante no, ang COMELEC bukas para nga para sa inyo, para nga mag-stand-out sa temprano kung ano kamo nga mga presinto no Action Art. Pwede
ang aton nga election sa Subong is we have to observe also the social distancing on election day. So, mas ibala madugay-dugayan kita, mas maayo nga mabalaan nga daan nila kung diin sila nga presinto na rehistro no action art. May mga postings kita after na ma-certify ang aton nga list of candidates no mapadala kita sa aton nga listahan bala sa barangay para i-post sa mga barangay hall kay para mabalaan na nila kung ano sila nga presinto. And then sa eskwelahan may ara man kita nga pati kayo nun siguro nga may ara kita nga ipang post siguro nga locator bala kung diin sila nga mga presinto nga ina mangkadto nga mga classrooms kay usually ang nagakatabo action art nga damo na first hours ang aton nga voting on election day damo reklamo nga di nila makita ang ilang nga ngalan no kung tapos mambal sila nga gindula ko no sang Comelec ang ilang nga mga ngalan ina action art galing ang problema lang sa aton nga mga botante ang ila ginatandaan hindi ang presinto nila kundi ang classroom kung diin sila previously nagboto no so amo na siyang problema na dira naton kay hindi man niya siling nga kung dira ka nga classroom nagboto sa amo nga eleksyon sa sunod dira man gihapon kay may dako bilang possibility nga masalhin ina. So, ang tandaan nila is the third precinct number and temprano nila hibaloon para ay hindi magtalang-talang on election day action art. Gani, no? Kaya damo consideration special polling precincts para sa mga COVID patient, to sa mga positive, no? Monoblasling ko, may mga senior citizen. No? Yes, that's isolation polling place action art. Ang mga nagamanifest ng COVID symptoms on election day, dira sila maboto action art. Pero wala na dira sang machine nga mabutang. Ang ara lang na daang gwa sila, ang possibility sila is kuhaon lang to ang ilang balot sa presinto kung diin sila registered voter action art. I see. Sige. On that note, attorney, salamat gid sa time. God bless kag halong gid permi. Salamat, mayong aga. Action Hotline. Pwede gali ang face-to-face to Importante sunod lang ang ginapatuman bala nga kinanglan health protocol gid ang main concern. Tilang tawon tanikon bala madayon kay ang debate nami man siya mo. Mabatian mo ang panindugan kapin pagid kon may ara na sang banggianay sa mga sentimento, may mga issues nga gina-raise. Ang observation naton kag based on our experience sa mga debates, nami kay tigna pareho na ko natagan opportunity ng isa ka kandidato, ano ang issue mo nga iaboy sa imo kontra? Kung masabat ya outright sa tubang no? Paano ya iribata o kung i-refute ang mga gina-akusar batok sa iya? Ha? Tinami na iya mabatian sa tao kung paano nila idipinsahan, paano nila eksplikar na amo na mga avenue nga kinanglanon tagid, no, to educate, to inform the public, ibaluon ano mga plano nila, mga programa, kundi kampiyon, tilang tawon ta niya. But because of some changes, kamay pa nga way na sang pagbag-o pagid sa alert level status ng Bacolod in the coming days, hopefully hindi na matabo, no? Dira naton balantayan, pero excited kuya sa palabuton nga sa badugin mo. Kung anong matabo sini sa imo bibing. Action Hotline. Morning lang dira kay Philip Lucero, RG Ilarcusa, salamat gid El Gallego, Avelina Sigubia, Ping Habonita Jaime, Imelda Hongo, Elvira Gilogo, Elmer Itones Rigalado, Patricio Galanza Katahay Jr., Sharon Tirado, Rampil Stiltskin, Constantino Villarreal, Ernst Ilizan, Araman nga Monitor Mi TCH, Barbaran BLG, Romy Nogales, Annaliza, Jelly Onati, Anthony Amudi Aplaon, Monique Steven, kag Nonoy Di Fontaron, ga Monitor Pamilya Di Fontaron, dira sa La Carlota. Sinunoy ato sa Mandaluyong galiw. Halong danoy, Cura Tahom, Jocelyn Liboon Dispujo, Labuen Juan, Alex Montesa, morning da, may lang pag-monitor. Hikel Oineri, Nonoy, basa na naton. Merna Cloud, okay, Barida, good morning. Jennifer Hupson,
Torco Junco from Isabela. Good morning. Siling ni Ma'am Vanessa Mayo. Good evening, Aksyon. Happy watching lang kami di sa clinic sa Minnesota, USA. Kay Doc Matt Mayo, good morning o good evening dira. Armando Imulaga, Atia Kim Iriman, Jumel Kikin, Hikin or Gikin Puras. Albert Gasper, Novi Magapan, Araman, Josimong Caltorilla, Ken Alonsagay sa Tokyo, Japan, Josimong Caltorilla, Bert Palkutan, Arlene Lian, Tagwan RC, Bacolod Wilders, Nip Nip, Odnab, Romelia Chavez Disales, Cheryl Bidwa Montaño, GM Macanas de los Santos Gamonitorman, Rodrigo Padilla, Ronnie Revilio, Sil Sabilio Plutenia, Cristina Dalaget, Arnel Podisamparado, Juan Mil. Morning lang PUG, still in full capacity. Tiyan mo na gani, ngasilin ko dapat masunod na galing way mga driver iban, mga dungol mamblasori ha. Pero hindi na husto ang ginahimo nyo. Action Hotline. Adji Eyes, Araman ga Monitor, Marita Tixon Simbrano, Bibi Gregorio Yolo, Noli Villaflor, kag Sir Milili Oligo daw, natamiyo si Jinky Jalagdon, kag Alex Monteza, Jody Donald Fiesta Lorieso, ang akon kasi Manwa Alin Louis Himotia, ga Monitor sa Kawayan. Salamat Sebastian Dizo Baizi, Mercy Sirondo, kag Ricky Magbanwa, Juan Laschere, Richard Hicoli, Araman si Reggie B. Dais, JC Alanduon, kag Jamay Kahara, Novi Magapan, monitor lang sa Barangay Pandanon, DSP, damo-damo, pag nagahingagaw. Ken, alon sa gay, parang may ngagad na si mo. Alin Camacho, tamila pamilya Camacho, kag Sibunga, sa Barangay Hagimit, La Carlota City. Jade Toriano, Christine Minies Villalobos, Heidi Gipenso Marandi. Uy, monitor sila sa Barangay Isyo, sa Banwasang Kawayan, sa kay John Paul. Kumusta si John Paul da? Nya subong wala pa kami kuryente, mga 1 month na, wala pa kami update alin sa Noseco. Ay, tapos, sina Maricel Marandi, o siya tamiyawas lang ni Papa, tiyari na di si Heidi, manghod mo, gamonitor, Edie Jones Kalinaw, Stephen Santillan, shout out lang mga taga Barangay Purisima, Banwa, Sang Madaplad. Jo Marie Hamili, good morning man. Action Hotline 2006 Golden Double ID for Best Public Affairs Program for Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas ng stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila kung mamposlano ng action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio.
ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala Kaya tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga pagsiwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Kunyo 4 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Pili ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kung mga poslanon nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaagay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.
ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Dati tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga Pagsiwala nga ng traffic to or ng transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon o umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakas sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Aksyon Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sang stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila kang mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpamatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.
Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala Kasi pinagaman-apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Siwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rin ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Daughter Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.
Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, wala kaya tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po So, medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga traffic para nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang Mang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Kunyo 4 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakas sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita. Ayos, way nagaling ko tiyempo kay Jerry Gonzaga, RG Libuon, Carol Montuya, Marilo Malalay, may agalan dara sa inyo, Araman si Edwin De Bloy, Kano Oreta, Josie Monsale, bro Kano, kumusta dang Moises Padilla, Gabriel Hinulan, Michael Ramos, Elizabeth Di Formado, Juan Espiritu Jr. kag Ili Andresio, Melinda Maestrado, Jocelyn Joquinio, Nonoy Ile, Enrique Noblisada, Angeli Vargas Marapu, Antonio Talaban Oriol, sa Bacoor, Cavite, sa Yakunoho, salamat Kidra, no? Sa pag-monitor karon nga aga. Virginia Girhin, oy, regards lang kay paring Basti, ma'am. E.G. Laho, Araman si Amboy Marangkil, Robert Truma, salamat. Susan Sidulio Taberno, kag Rids Kaonga, Araman si Andrew Huilar, Roselyn Tiba, kag Viv Davis, Sinayda Sibata. Morning sa inyo da. Galing way nagikot tiyempo. Way malabutan, sorry gid. Ang akon lang reminder sa inyo, oy si Kwan gali, Sunny Boy Paladar, paring Sunny Boy, mayong agalandra, may lang pag-monitor. Ang akon lang gina-recommend sa inyo, Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule. Amuning ginapulo ka pesos lamang nga capsule, pero sigurado mabuligan kagid, ma-maintain gid nga mayong imo kondisyon sa lawas, protektado ka sa anuman nga balatian, bangod kay damo vitamins kag minerals, lakip na ang phytochemicals. Ginapabakod immune system nyo, anuman nga balatian di dali-dali katapik sa inyo. Bisan ang pong South America, ang FDA nagatag sang approval sa sininga produkto. Bangod kay ti puro kag organic kag di kalidad nga produkto. Ang gigamit nga mangosteen, super variety pa nga si Dr. Alfred is Villarico gid lang may kaugalingon nga plantasyon sa bilog nga Asia. Parisan mo pagid sang tea. Wow, kampiyon na combination. Mabakal ini sa Negros Glacier sa Wakong kag Strand. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit. Panahon, Aksyon at Tayhopon saying thank you for joining the show, mga ka-aksyon. Din ka man sa Pinas. Labuton ka sa amon balita kay serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!